all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag Parabati, Region 1, mga palagad kita sa nabilini sa kauras. Siyam kaminotos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 29. Dispiras ang Mother's Day because tomorrow is payday. Dalawang tulog na lang. Goodbye na sa bulan sang June. Ato naman nabiyabihon ang bulan sang July. Pagpungko na sang mga bag-ong opisyales nga ginpili matapos ang local kag national election. Miyerkules naman nato sa pagpangalagan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa nga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini nga mga kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinimata kadurunggan oras sa kagabiyon ng atong sininga Patrol 2, atong sininga Crosswind Patrol kahina pa naganabiyon sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, kagato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, mata kagdurunggan oras sa kagabihon, ang puwersa ni Axon Zel Minardo back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, breaking news plus report, Jasin report. Ginatutukan nila ang News Center. Sa Miyerkules naton sininga pagpangalagad, builog naton ang puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Opdaman kita sa aton sininga mga technical partner. Diri sa Studio A sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar.
Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, dito sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinalagan, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 6 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sila nga mga listeners, sa ato sila nga mga viewers, nga nagalanta sa ato sila nga Facebook Live, via streaming, tagata na karon chimpo kag ligwa ang inyo sila nga mga greetings. Para na si Tita Bibing Severino, kag si SB member Ding Dong Guzman Severino, sa Banuasang San Enrique. Nagapaurok-urok na sila pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Dugay-dugay i-recap naman ang resulta sang draw, 3 ka mga draw sa STL. Nagaton man karon nga lawagon man ang resulta sang Lotto 645 kag 655 sa mga nagataya sa Lotto. Standby ka mo dugay-dugay ha. Kay lawagon ta ang resulta. Pero ang 645 kag ang 655 nga Lotto jackpot prize wala gid sa may nakakuha miisa. Bot silingon padayon ang ila silinga pagtaya. Sa 655 danang jackpot prize 298.4 million pesos. Grabe nga jackpot price sa 655 no. Sinoyhan na mapalaron nga makakuha sini. 298.4 million pesos. So sa pagkadako-dako nga klase jackpot price ba. Sa ato nga maka-action masilipat ka mo, may bagyo ta ha. Pero hindi gid siya direkta nga naka-affecto diri sa aton nga Bacolod kag Negros Occidental, even sa Western Visayas. Makwanta lang, mabatsagan ta lang ang pagulugalom, ang kung kaisa pagtulotalithi, may best man nga nagabulubas kog ang ulan. Mga gaway-gaway nini Bagyo Kaloy. Kay si Bagyo Kaloy ara sa kalayuon nga 410 kilometro west sang Iba, Zambales. Iya sining hangin nga ginadala nagalabot sa 45 km por hora kag may pagmulubadlos nga nagasaka sa 55 km por hora. Duwan tuori sa aton nga mga Negrosano na Bacoleños. Pero amo na silingko, di tayo masaligan kung isa nagagulugalo man ang aton kalangitan nga may dala nga pagtupa sa ulan kag kung kaisa may pulo paaman nga pagpulo panaguob kag pagpulo pangilat. Every time nga magwa sa balay, dalagig kaputi o kon payong, sulod depensa gamay, pwede man kalo. Para hindi mabasa ang yobonan. Ayos! By the way, gali sa aton nga maka-action dala bala sa highway sang Bago City. Highway bala sang Bago City da. Alin sa Barangay Talok pakadto da sa rotonda sang signage da bala nga welcome Bago City. Kasi kung may nakitaan nga mo dirab lang nga bunit, duwa ka bilog bunit na wigit kay nasa salakyan sa migo ko. Actually, salakyan isang migo sang akon classmate. 4 ni kabunit, igo nila matiparahan, 2 na lang kabunit ang nabilin. Ang 2 na wigit na guro lantaw ni classmate ko
Rally Balbastro between da sa Talog pakadto sa Rotunda to bla sa signage nga welcome to Bago City base dala nga dana na wigit di palihog lang ko be kasi kung sino dira nakapudyot ka nakakita duwa to kabunit pwede lang makakontak diri sa ako sa Aksyon Radio pwede gani sa cellphone number ni classmate ko Rally Balbastro sa 0920-122-7599 kaya ang makauli sa duwa ka mga bunit may padya nga paga batunon halin sa tag-iyasang bunit mga bunit subong ni mga malahalo ni hindi niya ordinaryo nga bunit ha hindi niya sila nga ordinaryo lang nga bunit mga malahalo ni nga bunit so basi ko may nakakita dira o may nakasiplat na nakakuha nagyan sa dalan palihog lang ha duwa nakabunit ha pwede ka di ka kontak sa ako sa Aksyon Radio pwede gani sa cellphone number sang classmate ko nga si Rally Balbastro sa iya nga cellphone number 0920-122-7599 ayos ano pa ati ang atong kapulisan na ara na nagalambiyong patigayon sang Police Visibility Patrol sabay pa nga wala na lang sang shooting incident sabay pa nga wala na lang sang mga aksidente kag mga insidente pa nga matabo sa palibot-libot sa atong Dakbanwa sang Bacolod pahuway na gusto na so hindi ka pangilamos ang aton nga mga kapulisan sa mga follow-up na ginahimo nila every time na may mga krimen na nagkakatabo diri sa atong Dakbanwa sang Bacolod. Why may mo ilan na obligasyon? Muna nga kung gabi ang atong kapulisan nag-double time gid sa ila sini nga trabaho bisan medyo limitado ang sources sa ginatawag nga gatong gasolina man o kon krudo di way giga pabaya ang aton nga mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod kuya nag-assure ko sa Bacoleños sa atong kapulisan wala nag-untat sang ila sining saturation drive ligatiya mo na siling perminaton buli mo lang sang pulis ginabatayan sa mga kawatan ilabi na sang mga kriminal. Kung may mga target yung mga kawatan yung mga kriminal, nag-aamo lang tsansaya, pantay luta, at isigurado, tirahon gina nila. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aton nga mga street cleaner ti ara na paninlo na sa ila sining tagsa karuta man mga street cleaners naton ambot andra sa may Central Market bala nga permi pinabaligyan sa mga vendors sa pagkatapos bayaan ang ila basura ang nahigko ambot ko sinoda ang gwapo nga makahatag solusyon ka makahatag aksyon da although nga may nagapanilhig da pero ti nami gidya kon inyo igko, inyo basura, inyo himos. Parang nga do, hindi man mangin basura handang Central Market na. Akon hapon nagaladlad sa iladra baligya ang aton nga mga vendors. So palihog lang
inyo basura, inyo himos. Kay kabudlay sang sitwasyon na nga pinagusto lang kamo. Bayaan nyo lang yung inyo basura da, daw higko nyo. Tapos nyo ariya, bayaan nyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ibuwas masako na ang inauguration ceremony. Was magasumpa ng aton ika-17 nga presidente sa pungsod sa Pilipinas, President Bongbong Marcos. Dito sa Manila Museum. Ang seguridad, puerti ka hugot kag puerti ka instricto. Sa aton nga mga lokal yang nga mga opisyalis nga nagdala ogman sang last local election, magpatigayon man sila sini nga separate man nga aktibidades. Like ang Bacolod ti was naman mapungko ang bag-ong administrasyon sa idalom ni Mayor Albi Benitez. Kag sa mga nagdalaog nga mga city councilor sa syudad sang Bacolod. Kabay pa nga angin maayo man ang resulta dalagan pagpungko ni Mayor Benitez sa syudad sa Bacolod. Hopefully ma-deliver ya ang wala gina-expectar sang Bacolenyos. Importante dala nga may agi ka. Hindi ka lang nagdaog ka lang nga mayor. Mga sadtogin promisa mo sa imo nga mga constituent, pawalaan mo na lang. Di matatak rin sa paminsaron sang mga pumuluyo, ang imuging promesa, na kay karon nagdaog ka na, amo nang ilasundon, kaglantawon. Kung bala, tudto doon sa aton nga mga city, municipal mayor nga nadalaog, ang ilagin promesa sa chimpo sang kampanya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang kilala ko pa, Tingnanta sa Corbadi. Bala Toto Alanzin. Toto Alanzino ga paurok-urok no. Pamati sa Action Night Patrol. Ay, kamusta ka lang din si Mama Betelao sa Minalbagan? Mama Betelao sa Minalbagan, mayang kabigib. Kay Manang Bekelao, kay Kumari ko Jan Silao, kumparing Nelbert Tadlan, Toto Janberg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, kay Hado Aljan, Ninelao, mga pump boys sa Shell dira sang Minalbagan, empleyado, security guard sa Bisco Minalbagan, nabinagin kay Miss Nora de Babildo at kay Mr. Levi Frias. May gabi din na kay Mr. and Mrs. Nestor Alvarez kag Dr. Alvarez sang barangay Punta Taytay. Si Dr. Alvarez mayara na siyang klinika, optical clinic na sumag. Siyang nag-konsultan ni siyang akon pirmi nga mata dala antipara. Kaya dara nga kid nga sidekick man ni Dr. Alvarez. Si nung Nestor Alvarez ya suki gini permisang Action Radio labi lagi sang Action Night Patrol program. Ayos si Maninoy maikag si Maninay Chari Salvation hindi man magpaulihi sa La Carlotao. Si Bandoy Banduho sa Tapi Kabangkalan kinatami agad ni Boyet Ristar. Ayos! Paring Roger Montalbo da, may gabigid ha, Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy ko Jerry Ontiveros.
and the family. Kay Toto Chong sa Kapol Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninay Cynthia Morph. Maninay Cynthia Morph, kumusta ka da? Why kita da? Kay Kaloy Kagmaymay, Bibidor dira sa Rosario Heights, subdivision sa Barangay Takuling. Mr. Robin Tampos, LTO Chief sa Bacolod, kay amigo ko Bob Brancia sa Villamonte, kag kay Nato Escoltero sang SSS Kabangkalan nga taga Barangay Sumag. Nalipat ko si Sir Nato Escoltero maghapit sa akong sa Sabado ay. Ang promesa ko ba siya nga agyo niya di sakon. Ayos! Sige. Antes sa mga report nagi ka sa aton nga mga correspondent, unahon ta na report sa katong sini nga Patrol 2 Crosswell Patrol. Balon ta na yung sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga paglibot-libot ni Action Zel Minardo sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Sa Miyerkules nato sini nga pagpangalagad, ibaloon ta ang sitwasyon sa palibot-libot sa Dakbanwa sa Bacolod durante na nagalibot-libot man ang aton sini nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Cell, may gabi, please come in. Action na Eric, no? So isa diya ka insidente, no? Ang nagluntad sa Maya Barangay Villamonte. Ano naman na? Hindi action Eric. Ini ang natumba niya, no? Isa ka may epilepsy, mal action Eric. Oh, natumba siya, pero nabagok niya yung ulo. Uy. So, wala pa siguro na himasmasan. Oo. Ginabot siya sa iya kuyat kung medyo nakainom-inom gamay. Hindi, wala pa siya siguro na himasmasan eh. Hindi siya magpadala sa hospital. Ayawan, sabi na ang mga rescuer, di suno, sa kay sa police, hindi nga nakasakop din ang police station 4. So, Oo. nga agubayan. So, kaya sige, yapon na dugo sini ang iya nga ulo. So, daw, siguro ang iya nga likod sa ulo. Ya. Oo, damo man naka-witness sa gina. Kay nabi ka nisang kapulisan. Sunugin, lampusan mala, pero wala. So, sa mga nakakita, di nga, ginabot siya ni siya nga epilepsy. Kag nagolpilan ni siya tumba. No? May may simento bala, action Eric. Amo nang delikado nga buton ka sang pakakuya pa mula tumba ka nga tiga ang tumbahan mo, especially kung suminto, di man delikado. Pa nga daan ang ginanhan sa ning kilometra bala sang tubig. No, may clear nga gamay si dira gid siya iyo na igo. So do nagisi gid sini ang iya nga likod sang ulo. Yan ang daw gripo-gripo na. Dira sa daw gripo-gripo. Pag sinintado kita natupaan niya, Ay, siguro sus. ang impact bala. Sus. Oo. Delikado. Subong nga sang lifesaver sini sa nga Barangay Villamonte nga dalon sa hospital kay tigin na first aid naman. Pero kasi gyapon siniilig ang iya nga action Eric Dugo? kaya siniya nga dugo siya nga likod sang uloy action Eric. Sus. So far ginanhan naman na siyang kapulisan kiti daw nahuya pa sa daw wala pa sa iya nga gid nga paminsaro action Laki Eric. ba na laki? Lalaki, may edad naman action Eric. Mga pila na edad siya naman, more or less? Mga 50 ho na. 50. Pero manang ulit kay budlay kay balalagid nga balatian sa nga kuyap ga inom-inom pa siya. Oo, naginaman siya yawan gan iya mga utod nga pilit sini nga idalon siya sa hospital no kado hindi sa mga pero subong na din sakay na siya sa lifesaver so nakali na adto na ni sila sa hospital subong ni action Eric. Sige. So may gina-verify man ta nga mga dumi aksidente kung sa mansilingan pero kahit hindi man sa radyo subong. Kaya Kaya mo subo sa mga aksidente nung sa Pulo Pandan to nagkadto mga motos aksidente to sa Pulo Pandan. Oo, so kagina gani ini ang tiya sa nga biktima tiya sa nga duwa ka minor to actionary kay sunod ni siya tiya ang naga sa Pulupandan to do naga-practice pala ni sang drive ang iyang hinablos so dita lang sila kunog istorya sini sa iyang bilas no pagtan-aw sa yabi wala na kag nabalitaan na lang ni nga duwa ka minor sila overlap ini sila kay kung slow-moving vehicle, no? Ginapanumduman, hindi nga dapat sa outer lane lang. Kaya naman nga magliko ang Toyota, no? Kag iniya, na-overlap siya. O kung daw nag-overtake siya dito sa may
Toyota no nakibot. So makitaan man nato nasyonere kay ang igo sinisa nga Toyota ara sa may left o kon sa may right a portion sini kung going ka sa South Action Eric. So kagina conscious ang 15 years old, kag ang 13 years old, pero hindi mag-response kung istoryahon sinisang doktor. So ara Diyos. sila subong sa may Corazon Locsin ini ang duwa ka minor de edad Action Eric kasi wala naman nagpadurog mo ini ang sakay sa Toyota Hilux no balad na lang ini ang tiya nga buligan na lang so wala na sa nga basulanay panganatabo nag-ariklohan na man to pero ginpultan ini ang driver sa nga Toyota until nga maka ni sa nga affidavit of a non-interest ang drive upon ang tiya siya sa duwa ka minor de edad Action Eric. Kung naman yung tiya, niliwek balong, kuha nilang motor, kagiging sa lusakyan. Oo, Ay, sus. Aerox to nga motor Action Eric. Kaya ba yun na lisensya? Oo, dira-dira sa may Pulupandan sa National Highway na yung sa nga Pulupandan Action Eric kaya nagunos na yung ang mga salakyan kaya Gani. mag-uwing kaya sa siya hawan ang dalan no kaya kapag gusto gid sila padagan sini pero ato ya ang insidente gani niya hinihinay na to ang padalagan sini no galing kay nagtabong gini niya ang motorsiklo nga ginasakyan sa nga duwa ka minor de edad sinisa nakasita Action Eric. Di sila kadala sa hospital sa Bacolod? O, sa una-una, gindalan sila sa Valladolid pa. Kaso, kay daw wala ga-response niya, 13 years old. Ano ba sila Okay, sang na-trauma? ano ba sila nag-response sa Waiga Sabat, ano? Oo, gagi yung iya kamot. Ang normal man ang iyang isura, may mga pilas, pero kung istoryahon siya, wala siya gasabat. Basta natulala, guro na shock, guro. Oo, siguro na shock siya, Action Eric, no, sa pagluntad sa nga aksidente. Kagati, daw need dito CT scan, suno Ay, sus. sini sa doktor sa Valladolid, Action Eric. Speaking of CT scan, ang ginatake, kakuyap, yung lang may pila sa ulo, dapat man ay si CT scan man na. Oo, amagad. No, kay kagina, sang pagatan-aw ko, Action Eric, dugasigil, lang gidya, tagas ang dugo ya. Gani. Iyawan pa do, pinilitay pa to sila gani, sa nantes sila yan naghalin. Hindi, pag gidya magupod ini ang ang victim. Tumo dyan ka going back sa sila. sining duwa ka mga minor dida, sakay sa tricycle ni, sa motorsiklo kang kasana, ang isa niya ka, ang gaangkas niya, okay mo lang sitwasyon niya? Amo ni siya ang angkas, Action Eric, ang 13 years old kagina. Amo na siyang medyo na Amo ni siya? ang dawala, wala siya ga-response, pero conscious ini sila nga duwa. Pero ang driver No, ya, ang pila sa ito, hindi man mga malubha. Hindi man Action Eric, no, pero galing kay ang sitwasyon wala nga nagtabok ni sila nga duwa. Nan. So base wala may nagadugo gid pero ang nila nga tan-awon kay base ang ulo bala may diferensya. Oo. So base may internal hemorrhage kung Anong motor ni scooter? Aerox ni siya, scooter nga Aerox Action Eric. Duwa ni siya puro babae ni. Oo. Dasig na. Puro babae na? Puro babae. Ito yung kagilaan sa may Ay, sus. ng aksidente, sa may Pulupandan. Oo. Ang gagasana ni puro ta na babae gini. Oo. Tayo laguro ka pro practice la tilaw-tilaw Magpakaisanay sila Ang nga duwa. lain- Ang ga-drive bago practice. ang lain niya kay sa nagkadtog sa highway tadi sa mga pro panggaron na sila puro tablo barangay da. Oo, kaya pag-oran to siya ko na yan na tuluan. Siniya sang iya nga pakaisa nga lalaki. Gani? Pinagapa-highway na dayon. Dugin tingala ganing iya sininga tiya iya nga wala nang yabi siyang motor kay dalian naglagaw na. Ay, So, sus. am to ganyan bansa nga ni Pems kagina ni Sir Wilson Aguilar no nga dapat hindi gini sila ya patuma ilabi na gini ning mga minors kasi wala pa ni sila gani mga lisensya gid Action Eric no Gani. kadelikado so kabudlay na kung may maperwisyo kapag nga iba nga tao maylo na permi kung hindi man high blood ini ang masugata mo Action Eric no kagina maayo lang ka ini ang tag-iya gid sa mga Toyota Hilux si Action Eric kalmado sila pagani nag-offer nga buligan na lang gid ini ang duwa ka Oo. minor nga na hospital. Kaya naman kay aksidente na, hindi man naluyag sa isa kag isa guro Oo, mo gid yan Alex ang Action Eric no hindi na ginilila nigar no kay ti aksidente ang natabo. Tagabay pa Oo, hindi so- ni madugangan pa mga aksidente sa dalanon sa atos probinsya sa Bacolod. Gani, no, kay kada gabi daan, may mga areas, no, biskan adlaw gan Action Eric, so dapat maghalong gid ang tanan. No, kay kung kasisa, biskan ano mo man kahalong, kung ang sugata mo wala gahalong. Na. So,
dapat no checkeron gid kag mag-obserbar gid niya ang mga driver nga hindi man sila makapulisyo sa ibang nga tao. So action Eric, ari kita sa may dalan sa conferential no kay gina tan-aw din naton no kay kina may mga reports nga dumi aksidente mako no pero nag-negative naman to suno sa may DRMO ang nakatiriya sa nga trapiko sa may circumferential road ng normal naman action Eric no galing kay ti ang mga naganilapay di ang mga salakyan nakakululbaan nagatagas kada dagko man so amo pa di ang isaman ka halalungan no so ano to may kasilak man to ariyo da may aksidente di siguro Ara, basta mo na sang bot mo silingon nga ginapakita yung aksidente. Din pa namon pero may rescue man di action na sa may Sontal Village to. Kaya mo ginanabato namon nga report sa may Sontal. So aton checkeron kung sino ni. Kay kagina ambal hitindan gali aksidente man eh. Okay. Amo nang usang nga mga ang bago na balang gadala bala motor kisa mawili ko mayanggaw bla. Oo. Amo nang kilalan kung basta ka motor ka halong kagid kay budlay na ya. May kung mga apat ruida na kay maka bulo balanse ka kag medyo may dulo depensa ka. Oo, may ara gid do self-inflicted na siguro action Eric. Ara, why na encuentro? Ano ang pila sa siko gamay? Gamay. Madala na sa kwan. Madala na sa hampol ka kwan. Lampuraya kag barangay. Oo, basang sa EMR Blarak Responder gamay ko nalayaw sa atay. ano na gakwan ha? Gasakay mo sa motor? Oo, motorsiklo. Aksiyoneri kag diri nga area Tinan na So sa nagbalintong may ano? Ako tanta di aksiyoneri. Magutab mga ano sa na ito si self-inflicted Dati siya. na ano sa Siya lang yung nagbaliskad. self-inflicted. Natumba sa din sa yan sir natumba sir. Rasaw. Kari si sir din. Dami Sa edad yan no? sir natumba sir. Ano nga sa may umano na siya ang inyong slakyan. Ano siya tani sir? Mapuli na. Kanin sa region nakainom-inom mo bro. Sorry sir. Yan. Tapos ano natabo siya sir? Natumba na siya sa tuwao. Natumba lang man siya yun. Natumba na siya. Wala sa sugat. Di giningagaw na mo na para hindi siya madalasa. Ahay. Di ba edad naman na? Hindi na siya Kalbo katultol. pa no? Kung hindi mapuli, mapakatultol siya mapuli, pero hindi na siya kabano mo, hindi magi. Ay ate. Nagadingit si sir ka no? Dati rito. Tama ikaw bugaw? Damo gid inom ya? Damay naman sir. Damo. Nakainom-inom siya aksiyoneri. Tama ang guro kay inom na ka hindi na kabad katultol kung hindi na sa magi puli. Oo, gani. O kaya, Napasukat na lang. Oo. sir, okay lang imo pa, sir? Saka din ka, sir? Sa Glendale. Hindi. Okay ka na? Damo inom. Ay, pinapamangkot to siya, Sir Eric. Kay, sa kung damo, iya inom sinon. Kasi, Ti kung kay inom na siya, di na sana ipagpampuli na siya, di sila padala na yung motor na na. Diba si mga dugangan pa na karon? Notod Action Henry si Zel Minardo, balikan ta siya. Munang resulta sang inom-inom lang sa dala-dala motor, dala ka permi ka-aksidente. Ka-aksidente ganing way gainom, ikaw pa nga gainom ti kung kainom mo dala ka motor, lain nang wisyo sang kwan mo giho mo. No tiyaw. Yes, Action Zel. so, medyo, ko rin action Eric, medyo bastante. Gidman, kayo makitaan sa man siya sa nga itsura, kay sa pangambalya. Balakwe dila ya. Sige na, sige na, siya subong, hindi na interrogate. Pag ginapamangkot to siya sa responder, no, kung may mga allergy na siya, kung ano ini ang iyang ginkaon, kaya doon nagulpi lang man siya kung nabalin, kung sunod sa may guwang siya, dito sa hospital. Mayon ang ganin, na gagawin na, sir, may nagkasunod sa iyang salakyan. Damo Oo, may iningagaw na mo. Malapit tayo na, nagawa ko din sa guardhouse ko. Ano sitwasyon? Nagaligid. Nagahiga na. Sus. Action Mga Eric, ganun di parahan. Action Eric. Mga ganun di parahan sa mga tao, dara buligan. Oo. Pila ka mo siya sa nagbulig. Ako lang man una, kaya ako lang niyo mo. Ate Mayogid, very good nga security guard. Amo ni ang delikado action Eric, no kay ti sa conferential diyan. Gani. Harap ko riyan nga dulom may suga Dasig. pero hindi tama kasagad. Dasig Ang lagar delikado daya. karon. Oo, kung malapakan ka sang
dagko galang nga nagalabay, Ah, kumatay ti- niyan. Kabaw, gulo- mayo na si Manong Guard. Guluwa gid put mo. Ano mo siya nang ginagubay, di ba ka to? Boy, katuan ka ginbantayan nang gin pa anong mga slakyan pa sa lagyan niyo sa ikat. Ay, Ate hindi Mayo, ako good. kung nakisuan, gida sa patrol sa dao. Mm. Kag oo, sa tunga, di siya galing sang linya, sini. Ah, Oo, direte. May laki ang gwardiya, ano man. alerto man. Oo, kay kung anak sunerek, mati laban-laban gid kay dulom nga area, no, may suga tuod pero dulom hindi amo nakasanag yang mahapit na konflikt. Santo Anghel ang ginang gwardya ka nagbulig siya na kay kung wayo ng gwardya ko basta nalapakan na sa mga nagalabang slakyan kay dulom sila nimo. Oo, te reet na lidaan ko, no? Baka mo na patayaw. Reet nga lugar te dito. Damo na nag-aksidente siya ng lugar. Oo. Mm. Sa may ano din na di ba lang maglabot ka na sa may mga talapangan na sa puntaw. Pero ng disposition siya na papulion. Papulion siya. Why na question pero ang pamangkot paano siya makapuli Alala ba kung dala niya pa ng motor na kaya hindi na sila kasangkol na. Magani kayo nag-ainan-inom. So, taga-charito, kahit sa kulak generic mo. At mo na lang na taguro, kung tika Charito Heights ti idulon to sa sila balay, pero motor bili na lang guro dahil sa gwardyada para nga i-safe keeping lang. Kabudlay na ko mag-drive pa sa liwat. Hindi na, ma-aksidente. Pag kung liwat ko ta, tamaan na gina sa karon. Ipasugat na lang siya kulak generic. Very good. Oo. May cellphone sa why? Cellphone? Why? Cellphone ka dala, sir. May cellphone sa dala generic. Ati, tawagan niyo ng pamilya, pasugat na sa da. Pangalan niyo? Sir, ano pangalan niyo? Te? Ano pido, sir? Tibos? Tibos? Herbert? Helbert Tibos? Herbert Tibos. Taga din na? Herbert, taga Charito Hall. Subdivision sa Barangay Granada? Barangay Granada, din man, sir. At taga Mansilingan, kung yung address niya. Sa Masilingan. Titawagan na lang yung pamilya, tapos siya cellphone, no? Patawagan, ano na? Pero sa Granada, sa Subong, ano? Titawagan pamilya na para masugat na siya, para hindi na siya dala motor liwat, kaya basta aksidente naman akaroon. Oo, ipasugat na siya kung na-accelerate, Ate, no? very good. Oo, may Ang guardian na safekeeping siya gurdanay pudamenta yung ginahulat ng pamilya tapos ang yaguro pilas ti mga gulugas-gas man naguro. Oo, gas-gas generic na gulbay lang naman sila sini. Pero ang gulugas-gas na hindi pa na sila mabatsagab pero kung sa kagahon kang mahawasan karon inom karon makuriit kita sa karon. Ang nakis pila sa kutsilyo, okay pa, pero ang gas-gas na dala kaya dakbe niya sa panet. Kag wala bota ka palang hugot na pagkaga na batsagon mo gid na. Subong hindi pa na. Oo, si Mayo lang kay alerto man ang mga responder. Halin pa, sila man ikaginay na mga sugatan namon ni sir sa may dito balak generic sa ginanot ng Gintoyap. Oo. Sila man yung nagdalaga, nag-expand rin sa buong sa may aksidente. Sige. Oo, subong generic na. So, ang sitwasyon na diri sa buong, no, normal naman ang traffic ko kasi amo na nga permi ginapanomdom naton sa aton nga mga kauturan, nga nag-drive salakyan o kung na motorsiklo man generic na maghalong din sila kaya na may mga pamilya pa nga gahulatan sa ila nga panimalay. So, parang generic sa buong gabi, no, halong ginang tanan. Oh, may lupok. Ha? No, lupok sang nang transformer siguro, nang gulong gulpe. Abi ko may lupok naman sa armas, transformer ng lupok. Kasi overload? Brown out, why? Dulom kami din. Brown out? Oo, brown out. Siguro naglupok ang transformer. Sigurado transformer pero overload guro na. Oo. Di na nga area? Dari kita yun sa may circumferential dito sa Suntal. Sa may Suntal. Sa Suntal 1, Nicolas, ano ito, Guardia? Suntal Village 1? Takuling? Galan ang Suntal 2. Suntal 1 kag Suntal 2. Dari kita sa may circumferential actionary. Tay, brown out na tanan? Brown out na da? Hindi man. Ang Hindi sa man. Suntal 1 ng Suntal 1 kag 2. Ang brown out? Oo. Ate, piyo ko. Yawan na pamaypay na mga residente na. Oo, gani. Ito yung tanaan naman nila. Doon kakalulbaan na naman. Nagugpay lang sa Gabong. Abi ko, si Gabong, armas naman nga galupok.
Hindi man kayo mas kuso pa to sa arma. Oh. Basig granada eh. Oo, ang grabe. Ginagara na kami. Ate, sige, okay. Oo. Si Keron ta sinerik no kaga tulad kay bantay lang ta sa mga balita pag diri nga nagaluntad sa aton syudad. Action Eric, observation gikan sa patron dinhi si Action Jill Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Zel Minardo reporting live dira sa may area sang highway ka Zontal 1. Barangay Mansilingan, self-inflicted. Gadala motor nakadrink. Kundi tumbalay. Lagi nakita asa sang gwardyada nga natumba. Kung wala grote, butla basi ko nalapakan para sa guro. Ito kadulom nga lugar kung si Action Zel Minardo pa. Amo na sa mga nagamotor, halong kita. Mga nagadala tong motor tos pulupandan mga minor de edad pa. Kung kuha lang motor, ay naglisensya, tingala na nila nga wala ang yabig. Dala nilang motor. Kung nagpa-highway pa sila, baw, kadelikado. Kabataan ni ko sa kay Ario, may edad naman niyo. Naka-inuman, gadala motor, self-inflicted, siya yan aksidente, way kontra. Wala kayo nakita sa tayo siyang mabinuligon nga gwardyada sa gate na ka Zontal 1. Naman na, kuha na ito, gala lang kung pamilya na. Para nga masugat na siya, hindi na siya magdala pa motor, basi kung may kaduwa yung aksidente, bala, basi kung 6 feet below the ground na ta, para palayo lang. Balikan talaga sa Action Zel Minardo sa balik ni Simalagad sa final report niya. Standby na sa mga report na gikan sa atong correspondent. Standby sa report ni Action Nelson Pateño. Standby sa report ni Action Roger Gutib. Kag standby man sa report ni Action BJ Apasible. I-recap na rin ang tatlo ka-resulta sa draw sa STL. Ang first draw kaina 13-26, 13-26. May kadua nga resulta 7-20, 7-20. Kaya katatlo nga draw sa STL 21-14, 21-14. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa mga nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 39, 10, 7, 42, 36, 22. Suliton ko 39, 10, 7, 42, 36, 22. Resulta naman sa Lotto 645, ang jackpot prize wala sa mga nakakuha 298.4 million pesos. Resulta 7, 9, 51, 2, 24, 39. Iwaton ko 7, 9, 51, 2, 24, 39. Ayos! First batch ang atong sining greetings, ha? Nagabidala kay Inday Blaza, sa kay Giovanni Mel, Toto Makoy Janice, sa Hermelinda Homes Mansilingan, Familia Awing, natamya kamo ni amigo ta Sammy Roger Awing. Kamonitor masaton si Karen Mira Flor, Pantangob. Salamat gid. Kativer, may gabi ha. Si katendance lang si Sparkly. Naka-like na kamo, naka-share. Matik ha. Kami ako dira si Telma Pihada, Sean Kadungon, Grace Sibonga, Hope Sabudugo, Mark Alonsave, Jomong Galiv, si Jomong Galay Buwats Subong, tanan sa Hacienda Conchita Coscoluela, La Castellana. Hanin na kay Maricel Isok Alonsabe, sa kay Giselle Franco, check attendance lang. Sabi lang si Erwin Gonzalez kag si Coco. Wow! Di Martin, ha? Monitor mo dara sa may Georgina sa Division sa Barangay Mandalagan. Sabi ako dara ang mga taga-Purok Prutas Galit Family, alin kay Ricky Soriano.
Toto Mani Lokyas, tamiya lang tiya ya si Bibing Guangco. Alexander Pila, sang Zone 6, andumanan may gabi-igid. Kay Alin Marlingco, si Isabela ra si Jonela Halurina. Good evening, Derek. Dapat lang suportahon sang LGU sang Bacolod ang gatong sang patrol car sa mga pulis para mapaiway ang tiniruhay sa Bacolod. Alarming na gid. Ore ka dyan, may tama ka dyan na Toto Tatan. Morning! Shout out lang kay Sisi Mrs. Alvarez kag kay Nitz Mercado Herrera. Anto may uncle, mga Bustamante family. God bless from Rochester, Minnesota, USA. Store kay Star kag Doc Matmayo. Pamilya Pilyado Ilikin Cabrales, mapalim dira sa Carlota City, kay Tita Muning Pilyado, Tita Diday Cabrales, nagapaurok-urok gid siling ni Dondon Pilyado Ilikin. Dapat gid man ang imo basura imo himos, kay mag-abot naman ang ulan, pag binaha naman kita dayon, masakripisyo dayon. Ore ka dyan, may tama kagid Joby Estampador. Kay Nonoy paglumutan da, may gabigid sa bilog ya pamilya. Monitor lang si Mitoy Arquio, kagbibot Siridon sa Barangay Araala, Carlota City, rin na kay Cativera. Ramon Caglilia Taton, may gabigid. Para kamos Palawan gali. Ano kaayos ang life nyo? Maninoy Rimo, kay Maninoy Clarita Tampipi, Totok Clark Tampipi, dira sa Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob, nagapaurok-urok gid. Congrats kali sa bata ko nga si Rosel Ilikin. Nag-graduate elementary, good job. Siling ni tatay mo, Dondon Pilyado Ilikin. Tami ako na papa ko, Edmond Claridad, sa Tabunan, Bago City. Aling kay Edelen Labrador Claridad. Jen Montes, tami ako na si papa, diri sa Irigasyon, Talok, Bago City. Halin na kay Jen Montes. Si Papaya Agapito Montes ang ngalan. Sige. Cardo Martin, may gabigid, tanan nga taga Bacolod. Nagginagid ang pamilya Abrot. Natamya ka mo ni Cardo Martin. Ay, puwerte. Ahay, nakuyap na basi gutom kaluoy. Siling ni Manang Lilia Taton. Kay Flores Baryoga, may gabi. Sa kay Olivia Hulagting, monitor man. Mr. Arthur Jeff Villasor Star Mayo, Agdok Matmayo, Noel Amayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, Christine Manalo, pamilya ko sa DSB, Pandanon. Halina kay Jinky Jalacton sang Arizona, USA. May gabi nila kay Ginamos sa barangay Kumaliskis, Banwas ang Don Salvador Benedicto. Kaparok-urok na si Ginamos. Ang akong da nga kapaya sa lungi gida. Pinakaali ang kapaya sa Ginamos ginahalungan gid kasi nga ang bunga para ni kay Aksyon Eric Magbanwa. Ay, puwerte. Nung mulo batang da, may gabi gida. Gapa urok-urok man. Rosemary Yanson Hongko, may gabi da. Adara sa may barangay Talutog, Murcia. Si Jessie Tubalado, amaman si Madam Jocelyn Song Comidya, dira sa barangay Jess. Ay, puwerte. Herman Lamier sa Iloilo, may gabi dira sa imo. Herman Lamier Jr. alias Junjun Lamier, dira sa Iloilo. Mako Janis, may gabi da. Kay Totoro ni Gordon, arasaho, sila ni Huma Lumina. Akilantang kag Hokson Aldamar family sang Progreso binarbagang natamya ka mo ni Sam Sien. Ay, puwerte. Pamilya Harobel Amisola. Tamya ko dala mga Amisola family sa barangay Karumangan, Bago City. Herna Rose Quirido. Tamya ko rin si Nanay Vanji kag Istoy Quirido sang barangay Estifanea. Ay, puwerte. Gapa urok-urok gid. Kinatamyaw ko man dira, happy listening.
Tagmanan dira nga paurok-urok sa kay Mary Grace Crisostomo, Tatay Teddy, Eric Chard, Jero Julius Crisostomo, kag Tessie Galon. Ay na kay Rona Rihida Raba. Kay Inday Kisya, may gabi igid. Inday Kisya, may gabi. Ay na kay Toto Alan Zin, ang Panamyaw. Bamigo ko si Bob Francia, araga monitor. Nya pre, good evening, monitor lang ko di sa akong cute na radio. Ay, pretty. Bigo ko Bob Francia and family sa Villamonte. Pa-check attendance sa. Salamat gida. Kay Henry Palmada, ang gabi gida, Toto Henry Palma. Ara na sa Action Nelson Pateño. I-check ta report o nagikan sa First District. Kamustahon ta mga balita? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Nelson Pateño. Sir, may gabi. Action Nelson. Why si Action Nelson? Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:40 na. Si Mr. and Mrs. John Bernasol and the family, monitor man sa aton. Si Denzel de la Peña, damang gabi kay Denzel de la Peña. Kay Lani Tolentino, kay Jules Locasan. Kapa urok-urok man sa Action Night Patrol. Balikan ta si Action Nelson Pateño. Action Nelson, please come in. Yes, sa Action Eric, mayang gabi, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mayang gabi, kitsin nyo tanan. Medyo pangayo lang ko daan dispensa, kay manti upod sa kaya Kuya Eduardo Renipoy Bla. Alin kami sa Jim A. Mactolimo. Okay. Alin kami sa San Carlos, Subong. Biyahe kami sa may pauli na. Actually, si Lieutenant Reniboy Eduardo, dito pa ni sa Tubuso. Si Kuya ta. Okay. Arestupad ko. Ate, very good. Pasensya na, Kuya. Ginahimo ko sa driver, Subong. Ginahimo sa driver. Ate, mayagil, kaya at least report. Kati, anong balita mo na, Subong? Anong balita, da? Sa Tubuso, San Carlos. Abi, pag gusto ka, piliin lang da. Ate, ako nag-congratulate galing ng mga kuyata sa Nabingkalan San Carlos Club. Kasi first time namon, bago namon nga Jim M. Subong mo. Okay, very good. Ate, congrats kay naka-first time na kami. Una nga hugna. Sa amon sini nga pagpangalagad Action Eric. Para yung mubla, Kuya Eric. Oo, Kuya Nelson So, ating bantay ka mo da, kay masulong ang Nabingkalan da sa inyong petisyon. No problem. Ready ka da, kay makadto kami da. No problem. Yes, Action Eric, ang pila sa aton sining mga madulong nga balita sa karon nga gabi, ining insidente nga isa ka vehicular accident bala nga naglunta dira sa may National Road sa may Barangay San Jose, Banwa sa nga Tubuso nga kung sa diin nag-involbar sa isa ka ambulance ang syudad sang Escalante kag isa ka traktora. Ang balita kag impormasyon aton nga nakuha sa aton sining pagpakiga angot sa kaya Police Staff Sergeant Cyrus Villarta nga nadulaan sang kontrol ang driver sang ambulance aging kilala sa kaya Binhanilio Marie Blanca 64 kada pumuloyo sang Hacienda Cristobal, Barangay Mabini, siyudad sang Escalante. Ini siya ang alindiri sa may Banwa sang Calatrava ang nagkuha sang oxygen tank ang lulan sang ambulance niya sinigag naman niyo ang oxygen tank nga ginkuha diri sa Banwa sang Calatrava. Pag-abot nila dira sa may crossing sang San Jose sa may
Central Danau Action na Eric, kung mo nga madanlog ang dalanon, wala ini siya nakakontrol sa nga sininga manibela, kaya may nagtabok nga traktura sa iya sininga ginagyan sa highway. Okay. So layo pa daan, nag-apply na sa brake, kaso lang madanlog ang dalan, nalapot yagid ang guma sang traktura, kag dito nilaging bunggo. Jesus. Ang iya sining ambulance, tunaan nga ang isa sang iya sining painante o kunang iya sining pasahero nga ginakilala sa kaya Ernesto Pariñas sa 52 anyos, kag residente man sang Palauto, barangay Balintawak, siyudad sang Escalante, ang naipit sa unahan sang ambulance, kag ini siya ang rescue man sang makatapo sang pinti kag rescue unit sang Tubuso PNP Action na Eric. Luwas naman sa katalagman ining si Pariñas, matapos nga ini siya ang gindala sa may Escalante Hospital, kag ang impormasyon nga nakuha naton, fractured ang iya sininga tiil, matapos nga naipit ang iya sininga tiil sa unahan mismo sa iya sininga ginasakyan, nga kung sa diin nakabunggo ang ambulansya sa may guma sang traktura. So bahin sa driver sang traktura, wala naman sang dapat nga kabalakan, wala man gani guba yang traktura, kay sabu sa guma dako ginabla na tawlehi o dira igin bunggo ang ambulansya. Ang balita naton kay Police Staff Sergeant Villarta, okay naman ang okay naman ang siyudad sang Escalante, wala naman sila sang sang ting obligasyon nila ang ila sini driver kag ang ambulance na nakabunggo sa traktura, pero sa bahin sa traktura okay naman, kag sa solve naman ang problema nila sa natabo nga incidente action, Eric. Kasi ang sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Villarta, sa karon na okay na ang tanan, wala na sang dapat nga kabalakan action, Eric. Ang magtimbang bahin ang ambulansya kag subong man ang tag-iya o kon ang driver sa nasambit nga traktura. So muna ang pila sa aton sini nga mga report karong nga gabi, kag medyo malinong ang aton area of responsibility diri sa may Banwa sang Tubuso, San Carlos, ang Calatrava, ti padayon ka closing karon sang kapistahan diri sa Banwa sang Calatrava. Medyo masadya kag kaina nagatikot man ang aton sini nga mga politiko para sa ila sini nga pagpungko bilang opisyal sa masunod nga Hulyo 1 action, Eric. So muna pila ka mga impormasyon nga aton sinimadulong para sa aksyon ang night patrol. Upo diri sa kaya Police Lieutenant Rene Boy Kuya Eduardo, kaaksyon nyo Nelson Patiño, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayo, salamat kita aksyon na Nelson Pateño. Nagabidala kay mga kuyata, ka-monitor gid sila. Nagabidala kay Milili Oligod sa Tangob, kay July Harave. Napurok-urok pa si July Harabio, no? Pamati sa Action Patrol si July Harave. Sa lahat na report na Action Roger Gutib, mga natipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon, Night Patrol, Team Report. Action Roger Gutib sa report, may gabipis kami. Yes, Action Eric, maing gabi sa ito mga aksyon sa aton sini Action Eric, mga balita mo parte pagtupasan ko lang Action Eric sini nga gabi. Pasubog na hindi sa kagwa sa aton sini nga lugar ho, tungkol siyang indigin mapuslan ang dalan Action Eric, man kaina sang hapon pag bubugi sigulan mga alas 4 na hasta Action Eric nga nagabi. So, nga
pag mabaha naman gani sa mga tubig pero may lang gani kay nasig malang mag-subside ko pero wala sa observer gito sa proper tungod nga muna singko wala kita makagwa la sa aton nga kwandio idang puloy andi tungod man akselerek ang pagkakabudlay gid nga sitwasyon. But anyway, tao kita nga ulan mo lang wala man siyang kunano akselerek nga dugang tabi nga libaw may hangin pa daw kakulbaan balik ka buganing ulan ang iya pagbubo daw iluluoy bla. Sorte mo. So anyway, akselerek sini nga hapon na-check man aton ang mga blatter entry kag taxi sa mga police station diri sa ato sining area of responsibility pero daw mato taway man akselerek again sikya ato ng blatter entry frontal now iway po magani magka hatag sa aton di response para kay nag-message makita ko sa kay Police Lieutenant Colonel Herjan DC wala may mga significant nga nagkalatabo wala pero sabi niya negative man kagang yan lang si parayon lang ang ila sini nga Police Visibility Patrol sa may syudad sang Cadiz at Sonoreca. By the way, ate na hindi naging punggan, observasyon lang ate ang palabuton nga patigayunon nga ika-55th Charter Celebration sa Cadiz kasi ko katuig na sa dinangin syudad ang amon dire nga lugar te ang preparasyon sa mga aktibidad nagapadayon aksyoner kag sa kabahay siya sini ang amon din nga tourism officer niya si Ma'am Juanil Pedrosa ang nag-aagdagi sa tanan dala kay may ara nga patigayon nga tourism trade fair black tanan mga produkto sa syudad sa Cadiz dala na niya bawa ang uga no ang mga bugas nga i-display man to salin sa limatok para na mga bagong galing mga bugas nga produkto gid sang syudad sa Cadiz mabakal ina sa sining tourism trade fair nga patigayunon diri sa City Mall sa syudad sa Cadiz sa Sonoreca sa July 1 pa kadto July 5 ina bali 5 gid ina adlaw ang tourism trade fair subong man ang masadya man nga lantawon okay nagalapot siya to ang ina sini nga racetrack na tawag sang motocross ini ang invitational motocross competition nga patigayon mas si July 2 and 3 pero ito highlight kinasinerkin diyang ang highlight sang kaywatan mo ang July 4 diri sa may syudad sang Cadiz at Sonoreca. Namo lang mga event man pero wala sang ginasulit lang wala sang street market ba tong nambal na pero may Battle of the Band sa July 3 na iya diri sa may dalan Karahog pero na mo na project tong iti mo naman to sang nga Battle of the Band gina sa direksyon tao Pulau gina. So muna remind niya ako si Mayor Mading Escalante bisa pa alert level 1 na sila sa hindi lang mag-kumpiyansa dapat mag-face mask gag subuman maghalong no tungod kay sige po nara ang COVID. Now pila ka mga sa aton sa reactionary nga mga police report kaya mo malalading update na to sa may syudad sing Escalante gati sa Cebu wala pasang hepe tungod nga si Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar angin assign na to sa Camp Crame sumugod sa itong Hunyo may jetres gali na yung nga relay order isa Cebu wala man sang Police Commission Officer nga nagadumala ang ila Cebu nga away siya mo ni si Police Executive Master Sergeant Neil Portones naman ni mangilan na nga senior executive police officer conscious po sa bayan sang Escalante City PNP Action Erect. So napabot-abot pa man butangan sang jefe ang syudad sang Escalante kag lantawnat pangiti sa Yapon ang ranggo nga Lieutenant Colonel amon adaya ang ginabutang Major o kon Lieutenant Colonel nga uyat sang renda sang korpo sa kapulisan man sa pagpatikang sang peace and order o dira sa may syudad sang Escalante Action Ereka. So far ako na madulong nga report direkta diri sa ato ng taga kaya medyo
saya po, subo nagulaw-ulaw ng ulan, pero dahil Japon, mapuslan ang lagyan ang magalong-along ng mga motorista, gamanti madalog sa Japon Action Erika, ang dala noon sa palibot sa norte sa probinsya sa Negros Occidental. Report gikan sa norte sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Patrol, ini sa Action Roger Guti report sa balita una sa Action. Makulong Action! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Roger Goteb, reporting live gikan sa Resang Escalante, Sagay, Cagcadis. Sa Luhanta mga balita gikan naman sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yan sa Aksyon BJ Apasible sa report. Aksyon BJ, may kabilpis kami. Mayong gabi, Action Eric, nagpahanumdum ang hepes ng binalbagan PNP nga mo si Police Captain Elanderi Busquilio sa aton sa interview sa iya kagaina sa publiko. Nang apisar, manaog na buwas sa udto sa pwesto si outgoing President Rodrigo Duterte magapadayon sa gihapon ng kampanya batok sa illegal nga droga. Ginpalayagman ni Busquilio Action Eric nga hindi pagpabayaan sang kapulisan ang kampanya batok sa illegal nga droga mangudako anang epekto sini sa pagpangabuhi isang tao sa diin may mga kabuhi nga nagbag-o. Suno pa kay Busquilio sa bulig sang ila sini nga mga matag-as nga mga opisyal sa PNP padayon ang ila sini kampanya batok sa illegal nga droga. May panugyan man siya sa mga imbolbado sa kalakaran sang illegal nga droga. Action Eric, pamatiyanta ang dugang nga pahayag ni Police Captain Elanderi Busquilio sa aton sa interview sa iya. Sa mga pagkaiwas sa baros, hindi sila magkampayan dahil hindi magkampante na asip atong Pangulong Duterte wala na sa pisto, hindi mo kadalungan sa aton sa presidente, hindi na laking programa, hindi sa nisaya, kag hindi na inahit, kag isa ka na atong sundon sa bilong nga pungso sa Pilipinas. So, ang among kampanya wala nag-relay, kag nag-depende sa sino magpupo, sino man sila tira, kag ano man nila, ina programa, ang among programa sa kapulisan, ang kadayunon ng kalinong kataway, labi na sa among pag-surpo sa among pagbaligyan, ay kag pag-gamit sa piligan na tulong. Nabatian ang hepe sang binalbagan PNP. So far, wala naman sa nalagko o kung talalupang doon ng mga balita kag hitabo sa palibot sa ikalimang distrikto kay manti from time to time minachekyar taman ang pilar ka mga police stations diri kag isuno sa ila no. Generally peaceful ang ila sa area of responsibility kag ang 5th distrikto sa kabilugan. Ini si Aksyon VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon BJ Apasible. May kapit dira kay Aurora Opao. Isa sa mga pisa ng mga tanod sa Panokoy, Aurora Opao. Kay Ronaldo Torino da, may lang nga pagpaurok-urok, pamati. Balik kita, pagbalik na to, balik ka report ni Aksyon na Zen Minardo, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamatiti kabaluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long as nagtubo na siya sa tunog saran, as long as ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly, every day ginaya, no? Kag-abi ninyo mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, malang atake sang akong ginabatsyag, dira, nalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masilin na titawi, iyan sa mga may kwarta utan nun, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la?
amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pa gid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amo ginang pinaka mga the best na ton nga masiling manami nga mga klase sang utan kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit? Ha? Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida, wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan, pangontra na mo. Na manami ang utan. Pangontra sa sakit sa heart. Kung may problema, ikaw. Kung may heart problem, ikaw. Kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes, ikaw. Kag ano pagid Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan. Utan pinaka. Kag kung pala kaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%. At least bisan paano bala may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian nga nagahalit na sa imo lawas. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa ato nga balita, special action boy, ari pag-istoryahan tablaw. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono ya kung akig ka or hindi. Tuod gi magali by the way action doors tuod gi magali to hindi man tuod. Kundi nga sakto ginang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya lingkong Don Salvador bala mayor do kung sa ginakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nagtekso aran sa grupo. Ay, good morning nanda kay Mayor Mark Slen dala Chris Mark Slen. Gali Mark Slen. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ang kay Lenin na siya mo no, sa Marx Len. Marx Len. Sige sa nga DSP. Yes, okay? good morning. Good morning. Kag sige sa aton balita special action boy. Ari action boy ang first example is ang arab lang salamat gid ha. Ano gani lahat mga tinaga sa Ilonggo? Mga tinaga sila ganun nga nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. Okay. So, an action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful ka gid. Do ka very positive. Gid sa imo, do ka appreciative. Gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka, ano ka gid, nagapasalamat. Gid sa the highest level. From the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach out. Oo, alam mo from buling. Lain na iya utot na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo na salamat gid ha. Tigalain na iya ang meaning. Oo, di ba? Do ka sarcastic na wow ha, salamat gid ha. But sila hindi among ginimo mo. Salamat gid ha, di ba? Ang kakabatian mo gid. Salamat gid ha kay gamit mo ang kuan ko pag uli mo daw hindi na mo. Gani. Hindi salamat. Ikaw ka na pa salamat. Ang gamit mong heels ko natako ng isa pagbalik mo. Yung nakita ko na action boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw nang nubo ako ya. Kalay. Wala. Heels ko pero nang nubo ka. Tiki na yung natakon. So next action boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Do ka appreciative na. Do ka, wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa yan. Do ka negative. Wow ha, nami ino. Do ka muna. Do ka rablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula. Mo ha, hindi ko yan nami ino. Suba, do ka muna bala. Negative siya. Namisi mo yan no. Do ka mo na.
Depende lang sa tono mo. Depende Okay? sa tono. So, next action boy, arang nga i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo, ang bata, ay parehos sigid sa amay mo. Parehos sigid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos kagid sa amay mo. Like, kung Kasi lang kagid sa amay mo. Nga ginilabtan ang amayaw. Na. Kasi lang isang bata, nga sang amay ginilabtan aw. Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid mo, parehos gid sa amay mo, parehos kumubunggo. Ang amay to yan, wala man to wala masing labot. Ang bata yan, naghimo sa hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, anong labot sa amay man? Usually, ang amay na bla. Amay. Kaya ka magsambal. Wala ka kinalis. Mag-amay ka. Kaya ka nang iloy ka magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mapatias sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa kadlaw na niya. Si tatay mo gid ka. Kalot-kalot na yung amay, kalot-kalot na sa mulo niya. Ano naman yung nahimo, kuya nga nadalahig pa kuya. Dalahigon mo pa yan nga. Ay ka, next action boy, arab lang daw ka, ang word nga, daw buang ka. Pero, hindi buang ka, daw ka muna. Pero kung positive way, ano pala, dos ko guwapo, si mo, hindi buang ka. Buang ka. Nag-itik ka na. Nakawara bala. Amo na saan nga ginambal, sin daw mga ginaitik bala. Ang ginaitik. Hindi mo ginaitik. Kaya mo sa ginaitik. Hindi lang man daw ginaitik. Ano gani na? Layo mo nang ginaitik kay kalam na iya mo. Kung daw naitik kaya daw ka daw na kilig. Daw na kilig ka. So, uy, niya, daw buang ka. Pero kung negative, ati daw buang ka. Diba? Same sila. Pero sa tono, ginaya. Okay? So, next action boy is ang daw sa into ka. Uy, sa into ka. Wow na. Daw sari, daw sa, kung daw sa 3,000 ni dugang-dugang, daw siya mo, kaya daw nakapitik lang, daw sa into. Pero talaga daw sa 3,000, di ba? Ay, kung daw kayo naka-kwanto kayo na, naka-transaction ko to gamayo, ay mo man ng 3,000, daw sa into. Wow ka na, no? Hindi na, Rico. Yes. So, ang negative naman niya, tiyan mo na do akiging, do sinto ka, do sinto ka, ginawa na. Kung may transaction sa tapos din sa mga tag. Uy, guys, hindi ko yung gamay lang. Do sinto ka, do dalok simo. Kung tagaan ka? Saan? Sinto. Correct! Dala din sinto. Good example, man. Good example. Ang mga dasay mga gamiton, yung mga action. Para umayo ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tungang last kag final stretch sa iya matuturan balikan ato sa patrol to Cruiser Patrol. Balikan ta si Action Zel Minardo sa balik niya sa palagan na tipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action sir, sa balikan report, please come back. Action Eric, kadua ka persona pilason, kadua ka ido patay sa sunog sa barangay Villamonte, no? Natupok ang panimalay nga ginapanag-iyahan ni Adela Piña Floreda nga ginhalinan sang nasunod samtang partially damaged naman ang duwa pa nga kaingod a balay siling nga ginapanag-iyahan naman ni Maria Trinidad Seba Alfonso kag Gertrudes Quebrar sa Purok 7 Maso Street, barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nagdangat sa 1.5 million pesos ang balor sa damage sa puluyan kag kagamitan ang ginhalit sa sunog. Pilason man ang duwa ka persona nga Sanday Sharia May Avila, 30 anyos, nga nakaangkon sang minor injury. Imar Adrilon, 36 anyos, nga nakaangkon sang madamo nga abrasion kag laceration kag gunsay nagapuyo sa nasambit nga lugar. Nagahilibio naman si certain Apple sa nakita nga ginabitbit pagwa sang katapos sang BFP ang patay na nga duwa ka ido sini nga Shih Tzu. Sa investigasyon sang BFP, nagagawa nga overheated electrical installation sa mga wires nga ara sa second floor ang gintunaan sang sunog. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad
Sa patroli ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol 2. There you have it. Kabugusan ka pagpalagad sa Action Night Patrol, Webes edisyon. O kung Miyerkules edisyon, balik ini buwas Webes, same time, same station. Atos sini nga mga patrola, unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa Action Roger Gutiv, BG Apasible, Action Nelson Pateño, Action Zel Minardo. Back to back sa atong kapiloto Action Papang Nixon Taho. News Center Action ang Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar, Backup Security Guard Turog Banwa, Back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Keen, Transmitter Control Tower sa Barangay Turog Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Alsamon Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñanan, ang inyulagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanaw nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio.